Ang tinutuyo sang libro sang bugna, among others, number one, amo ang pagpahibalo, pagpakita sang gugma sang Ginoo para sa iyang mga katawan. Ang ikaduha, ang iyang plano sa katapusan ng mga panahon nga iyang ginapahayag sa at sini nga mga kapanahonan. Ang pag-unmask o kung ang paghuklas sang maskara ni Satanas sa paglimbong sa mga katawhan kag ang iyang pagpebalo sa katawhan sa iya madali na nga pagbalik sa sining kalibutan. Ang pagtuon subong, ang semanal nga pag-usisa, pag-review kung pagtuon sa aton Sabbath School lesson. Kagini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, inyong masonson nga host. Kagari ang akon duwa ka mga bisita, mga veterano, mga kulturan, naton nga mga pastors diri sa CPAC. Ang ako nung napakilala sa inyo, si Pastor Dr. Rafael Carado. Isa siya sa aton mga professor diri sa School of Theology, mga kauturan. Kag isa man siya sa aton mga assistant pastors sa aton iglesia diri sa CPAC. Pastor Raf, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw man, Pastor, kag sa tanan nga nagapadayon nga nagapamati sa aton nga programa ang pagtuon subong. Ang ikaduha na ko nga pakilala sa inyo mga kauturan. Veterano na gid mga kauturan. Retired na siya subong apang wala nga nag-umtad sa pagbuluaton sa Ginoo. Damo siya sa mga ginahimo karon mga kauturan. Sang ligad nga tuig siya nga aton nga church pastor diri sa CPAC. Apang may bago siyang mga ginakalingawan sa buluaton sa Ginoo. Batikan nga administrator sa aton nga iglesia, had been a union president, kag nangin missionary man sa guwa sang pungsod mga kauturan, kag damo gid sa sang eksperyensya sa pagdumala sa aton nga iglesia. Wala sang iban si Pastor Jemuel Toledanes. Pastor, mayong adlaw sa inyo. Salamat man sa pag-imbitar kag makapakigbuyilog naman sa nga pagtuon. Mayong aga sa inyo nga tanan. Yes, salamat gid Pastor Toledanes, Pastor Carado sa inyo nga pagbaton sini nga panghangkat. Hari na kita sa Leksyon 4, ang title sa English, Fear God and Give Glory to Him. Kadlo kay ang Ginoo kag gihatag ang himaya sa iya. Para ini sa Abril 15, Tobtob, Abril 22. Mga kauturan, ato na naidoko ang aton mga ulo sa hindi pa si Pastor Carado magabasa sa aton sadsaran nga teksto. Ini amon ginapagkalipay Ginoo sa pagpanawag sa imo, kag labi na gid sa pagpasalamat sa imo nga imo kami gintagaan siningay gayon nga makatuon naman sa imo gugma, makatuon sa imo pagtatap sa amon Ginoo, labi na gid sa ulihi nga mga kapanahunan. Kabay pang ang balan nga Espiritu magaupod sa amon nga diskasyon, kag sa amon nga pagtuon sa sining nga leksyon. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. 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 Yes, Pastor Rap, ang aton sadsara nga teksto. Ang aton nga sadsaran nga teksto makita ini sa Bugda kapitulo 14 bersikulo 12. Ang Biblia naghambal yari ang panawag nga sa pagpailob sa mga balaan, sila nga nagabantay sa mga sugo sang Dios kag sang pagtuo ni Hesus. Amen. Amen. Pastor James, Pastor Raf, ang aton nga leksyon nag-introduce sa isa ka kaladlawan nga istorya. Nga may sa isa ka lugar dito sa Europa nga sa ilang
nga auditorium nga sa diin may ara nga siyo may nasunog ang auditorium halin sa likod. Ti ang clown ini bilang nagapakadlaw. Komedyante, ha? Komedyante. Nagasinggitan nga gwa na kamo kay may sunog na. Okay. Abaw sige lang gyapon sila kininladlaw. Abi nila katawanan. Tinarso lang gyapon. Na ti bisan ano niya ka serious nga gwa na kamo kay may sunog ang mga tao gadugang pagid ang ilang nga pagkilinadlaw. Daw amo man na ang sitwasyon Pastor Jem sa karon nga ara hindi man taga siling nga kaladlawan ang libro sang pinaday sang bugna, but at least the point is we had been warned. Tigaling ang mga tao subong daw ginakadlawan, daw ginabaliwala lang nila ini nga mga warnings kag ini nga mga pagpahibalo labi na sa libro sang pinadayag. Pastor Jem, ang imong nga idea thoughts sining aton introduction. Ti sa pagkamatuod gid ang ini nga mensahe para gid sa bug-os nga katawhan. Hindi lang nga limitado siya, but throughout the world. Kag kinahanglan ini nga mensahe paggadalon nga may kadasig. Amo nang ginarepresentaran dira sang manugtunda. It means swiftness. So, isa ini ka life and death message. Yes, and that's correct. It is an issue of the decision between good and evil. Kung ano ang aton himuon sa katapusan. So, it is crucial because there is no neutral ground. Hindi ka kasiling nga ma-abstain lang ko. Kinanglan ang isa kag isa magahimo gid sang desisyon. Sang decision, pagpili. Pastor Raf. Amo man ang akon pastor nga pagladtaw sang aton nga leksyon kag sang pagtuon sang bugna ini naga pamatuod kung ano ang sitwasyon sang aton kapanahonan karon nga ang aton panahon karon kinahanglan na gid sang warning kag ini nagakatabo hindi lamang sa gawas apan bisan pa sa sulod sa iglesia. Yes. Amo ina nga ining leksyon actually primarily para gid ni siya sa pagtubo labi na gid sa aton nga mga kauturan sa sulod sa iglesia. Amen. And that's correct. Kaya daw amo mula sa panahon ni Noah, na si Noah nagwali, daw kadlawan lang nila. Until later on they realize. Kaya mo muna, nasakto gina pastorat, nga subong hindi lang ni para sa gwa. Para man ni sa aton gid number one sa aton gid nga iglesia. Nga kinahanglan nga hindi naton ini nga kulokadlawan lang ang mensahe sang bugna. Yes, Pastor, may kadugang ka. Siguro, igo na siya. Yes, and that's correct. So nga aton nga tunan sa sini nga semana mga kauturan, ang kadlok sang Ginoo, dayon ang pagtuman, ang paghimaya sa Ginoo, and then ang kabuhi nga na sentro dira sa sa Ginoo kag ang paghimaya, and that's correct, kag ang mga manugdalaog, mga manugdaog nga ginadescribe sa libro sang bugna. Pastora, ari diri sa ato nakita diri sa aton leksyon, may tatlo diri ka mga nakita nakon nga mga tinutuyo ang libro sang bugna. Number one, amo ang pagpahayag sang plano sang Ginoo sa uli nga mga kapanahunan, ang iya nga pag-unmask sang mga deception ni Satanas, and then ang number three, ang pagpreparar sang panawag sa pagpreparar sa mga katawan sa iya nga pagbalik. Okay. May ari diri nga word nga pobio. Ano ni ang buod silingon, Pastor Rap, sang fear God? Yes. Ang aton leksyon nagahambal nga it is a life that is centered in Jesus Christ. Kung magambal kita nga fear God. Pero sa hindi pa ko magpadayon, Pastor, gusto ko na i-anchor no nga ini nga mensahe actually hindi lang sa mga Kristiyano. Apan ini nga mensahe sumala pa sa bersikulo 6 para sa tanan nga mga tao sa tibuok kalibutan, Muslim,
ka man Okay. or Ito, Buddhist ka man, ano ka man nga imo man nga reliyon, diin ka man nga duog sang kalibutan, pastor, may issue. Ang issue diri amo ang hindi pagkilala sa tao sa Dios sining ulahi nga mga adlaw. Although bisan gani diri sa Pilipinas, Christian country man ta, pero nagakatabo, pastor, sa Amerika kag sa Europa, although nakakilala na ang mga tao sa Dios, pero may ara ginatawag nga nominalism gyapon. So para sa mga ara sa sulod pabatsyag sa aton ang mensahe nga kadlukan naton ang Dios. Amo ini ang phobeo, no? Kadlukan naton nga sa sining ulahi nga mga himuon naton siya nga sentro sang aton nga kinabuhi. Pero hindi naton siya mahimo nga sentro sa aton nga kinabuhi kung hindi naton siya kilala, pastor. Amen. And that's correct. Yes, Pastor. Ang akon nga masiling kahadloki ang Dios. Hindi sa aton balay ang tawhanon nga paghangop nga mahadlok kita daw kaangay bala nga may pulis nga nagasunod sa imo tungod kay May sala ka. may ara ka nga sala. Ining ginasiling nga pagkahadlok sa Dios. It is a fear to grieve Him. May ara ka kahadlok nga hindi mo siya pasuban. Amo na kung may mga pamatanon nga nagapamati karon, kinanglan mangita gid kamo sang inyo palamanon kag palangasawon nga may kahadlok sa Dios. Kay kung may kahadlok sa Dios, hindi siya buot nga pasuban ni ang Dios. Hindi yaman ka na pasuban. Yes. So swerte ka nga makapangasawa o kung makapamana sang may nadlokon sa Dios. So another thing sang kahadlokan ang Dios. It is an awareness of God's presence. Yes, and that's correct. Kaangay sang natabo sa kay Joseph sang gintintar siya sa asawa ni Potifar. Way nag-abot siya pangunauna, iba siya madakpan ta. Ang ara siya pangunauna, ang presensya sang Dios. Nga hindi ko gusto nga mahuyan ang akon nga Dios. Siya ang akon ginaalagan. Ako ang ginatanaw niya, kag ginapabugal niya ako. Hindi ko gusto nga maguba ang iyang ngalan. Yes. Amo ini ang buot sing ganon sang pagkahadlok sa Dios. Yes, and that's correct. Kag may idugang ko, Pastor Tulidanes, Pastor Carado, nga ang kahadlok nagahambal man sa English reverence. Oh, yeah, Yes. reverence. Full surrender, respect. O hindi kay nadlok ka nga may sala ka nga daw mo na nga hanuton ka o bitayon na ka. No, that's not the idea of fear God. Kadlok kay ang Ginoo. Ang buot silingon makuturan ni Juan Revelador nga aton siya tahuron, aton siya respetuhon, aton i-surrender sa ambal ni Pastor Carado nga aton kabuhi ara na sentro sa iya kag permi siya nagaupod sa aton gani mahuya kita nga maghimo sang hindi maya malay na mo ng siling ni Pastor Tulidanes nga si Joseph wala nagpasugot, hindi tungod madakpan sila, but nahuya siya sa presensya sa Ginoo nga ara dira sa iyang kinabuhi. Yes. Siligbat ko da, pastor, no? Yeah. Nakabisita kami sa Bali, Indonesia, bala, pastor. It happened nga ang mga tao dito daw halos aware din sila tanan nga may Diyos. Pero although hindi sila aware nga ang Diyos sa langit siguro ang ginalagad nila, sumala sa ilang pagtuo. Pero sa ako nakitaan, no, ang mga tao bala aware nga may mga Diyos. Ang ara sa palibot kay imo makita mo nga may ara diri, halad diri kada bisan diin lang may halad, makita nimo bala nga ang mga tao nag-aalagad sa ilang Diyos, no? So my point is sa aton nga pagkilala kag pagkahadlok sa Dios, naga-matter man gid ang pagkilala naton sa iya. Yeah. No, amo na nga siguro kung gidalantaw ta ang Dios nga daw ang panganan lang or daw espiritu lang siya or daw power lang siya, amo na siguro nga kung kaysa daw hindi taman mabatyagan nga may Dios. Yes. Pero ang definition bala sang fear God, no, sambal ni Pastor Tulidanes,
constant awareness Yes. of God's presence. Nga batyagon ta bala nga ara ang Dios. Permi. Oo. Sa tungod manggod sang aton kapanahonan nga nagsulod ang technology nga kung kaisa daw ang tanan ta nga sabat sang aton nga sabat sang panginanglanon ta bala ara na sa computer, ara na tanan nga makuha lang naton. So sometimes daw hindi ta kabatyag kinahanglan ta ang Dios, Diyos, yeah. no? So amo na pastor ang fear God, ang pagkilala kag pag-recognize nga ara gid siya Ara gid permi nagalantaw sa aton. Iya, kay kanami na pastor isang punto nga inabalang daw halos tanan nga tinion ang imong mind sentro sa Ginoo. Ti kita akong isaya sa badol lang ta kadumdum nga may Ginoo. Sa panahon lang sa worship kita makadumdum may Ginoo, pero the other time sa bilog nga adlaw daw hindi na ta kadumdum sa Ginoo mo na ang kadamo sa mga kalakasan sa damo, sa mga kasalanan nga nahimota kay wala ang presensya sa Ginoo. Pastor sa aton nga Monday, ang kahadlok sa Ginoo lead to obedience. Can you please explain, Pastor? Kag matuod yun na, ang isa sang paghangop, sang paghadlok sang Dios, amo ang pagkamatinumanon. Tungod sang imo nga pagkilala sa iya, nga siya mahigugmaon, siya nagahatag sang tanan sa imo, siya ang imo manunuga. Amo na ang the more nga ang imo loyalty kag ang imo nga pagsalig yara sa iya. Nga. So, kung may ara kita nga pagkilala kag pagkahadlok sa iya, kinahanglan di ta siya pagpasuban. Kag matabo lang ina sa aton nga pagkamatinumanon. Kay ang balaan ni kasulatan nagasiling nga, kung kamo nagahigugma sa akon, tumana ninyo ang akon nga sugo. Yes. Kag ini nga pagkamatinumanon, hindi ni sa aton nga ikasarang, tungod ni sa aton gugma. Daw kaangay lang ini sang bunga sang aton pagsalig kag paghigugma sa iya. Yes, and that's correct. Mga kauturan, kag aton dumdumon nga wala gid bala kita sang aton. Ara gid ang tanan sa Ginoo atong kaluwasan iya sang Ginoo nga ginahimo para sa aton. Ano pa gid ang aton mga kauturan nga dapat nga matyag naton nga kakulangan. Pastor Rap, balikan ta ka sa aton nga Tuesday election. It's about Christ-centered nga life. And it is a battle in the mind. Can you explain further about that? Pwede ko ka gabay lang gid sa Monday, Pastor Doc. Gusto ko lang i-anchor ang obeying God dito bala sa premise ng gospel sa verse 6. You know, ang konteksto abi sini ara sa Exodus nga ang mga katawhan sang Dios bala ginluwas sang Dios halin sa Ehipto. Oh, that's right. Ang padulong sa Kanaan. Then gitagaan sila sang napulo ka sugo. Yep. Ang pagsunod sa napulo ka sugo ini normal or kung natural ini nga bunga sang pagluwas sang Dios sa aton. So same man diri sa Revelation chapter 14 ang gospel, everlasting gospel, amo ni nagluwas sa aton Yeah. Hindi kita kasunod sining sugo, ining fear God and obey His commandments, kung wala ni siya ang everlasting gospel. So sa pagluwas ang Dios sa aton, no, naturalmente musunod kita nga nagaalagad sa iya, nga nagatuman sang iya nga kasuguan. And of course, kung ilaktod naton sa Tuesday, making God as the center of our lives, kagdi kung paano siya himuon naton nga sentro sa aton kabuhi, diri sa aton nga hunahuna. Sumala pa diri. Kay ti ang aton nga hunahuna amo ang awareness kung sa kon pa ara dira ang control mo. Ara control. No? Siling pa ni Mrs. White ara da gani ang battle, no? So constant awareness of God's presence, making Him as the center of our lives diri sa aton hunahuna. And that's correct. Kay ang punto pagid nga ako nakita nga ako nga ninigin butang title nga World versus Christ. Nga ang mga katawhan karon niya daw kalibutan ho na lang niya, daw kalipay na lang ang ginapaminsar, kaugalingon, kwarta, negosyo, kalipayan, sports, music, entertainment, gadgets, nan. Ti ang aton nga leksyon, ang bugna 14-12 nagambal sa aton nga fear God and obey His commandments. Ang obedience diri hindi man na nimo madala at least ang ambal Pastor Julianes kina nga kung kita nagigugma sa Ginoo
ang pagsunod niya hindi mabudlay. Yes. Matuod na. Matuod na. Yes, and that's correct. Yes, Pastor, can you elaborate further about that idea? Nga, it is coming from the mind, kahalin. Of course, ang mind, kag ang tigipuson, isa lang. Oh. Di aton gid na masunod dira nga hindi mo na masiparar. Kaya ang aton pangunahuna, ang Dios nagakontrolar sa tao, pinaagi sa nagakontrolar sang lawas, pinaagi sa aton pangunahuna. Yeah. Ang kaaway naman nga si Satanas, nagakontrolar sa pangunahuna, pinaagi sa aton lawas. That's how the battle is being fought. Amo ina ang ilang nga pag-away. Pero ato nakita nga ang kalabanan mahimo naman nga akusaron kita sa pagkamatinumanon nga legaliste ka. Kinalan aton ini kuhaon nga pangunahuna nga ang pagkatinumanon suno sa tinutuyo sang Dios nagatulod sa aton sa paghatag sang aton bug-os nga paghigugma. Ginluwas kita sang Ginoo sa condemnation pero wala kita niya ginhuklasi sang pagkakinahanglanon sang pagkamatinumanon. Kay amo ina ang bunga sang imo nga pagkalinuwas. Ibalik ta kag ina sa wala paginhatag sang Dios ang napulo ka sugo. Ginluwas niya anay sila. Halin didto sa Ehipto. Kag tungod sang ilang nga pagluwas, dira ginhatag ang kasuguan. Yes. Kag ila nahangpan nga ina tumanon tungod sang ginhimo sang Ginoo para sa ila. Yes, and that's correct. Kag hina magresulta naton kay atong leksyon nagambal about self-freedom of choice. Yes. Yes. Ang sila ni Pablo sa Philippians 2 verse 5, let this mind be in you which is also in Christ Jesus. Okay? Nga kabay pa nga aton na hindi ya pareho sang kalibutan hon nga mga una nga mga personal kag mga kaugalingon panona. Let's always think of what God has done for us. Okay? Amo na siya. Pastor, giving glory to God. Anong buot silingon sini nga paghatag himaya sa Ginoo? Ano ang himaya nga ihatag ta sa Ginoo? So, actually, ang paghatag himaya sa Ginoo sumala sa atong leksyon mga kauturan ara sa konteksto nga ara ka na sa tubangan sa Dios. Kay it is in the context of judgment himaya ang Dios kay ginahukman na ikaw. Yes. Amo na bala kag sa aton nga doktrina nagapati kita nga ang judgment natabo nagsugod na 1844, di ba? Meaning to say ang Dios ara na nagapungko na kita tanan ara na nagaatubang na sa iya. So amo ni ang konteksto sang paghimaya sa iya. Hindi ka makahimo sang malain nga butang kung aware ka nga ara ka sa tubangan sang isa ka ari o isa ka Diyos, no? Illustrate ko lang, Pastor, no? Nag-missionary ako sa una sa Marshall Island, Pastor. May ara dito balay sang hari, sang martialist bala. Nga ang mga tao nga mag-agi sa likod man ukon sa tubangan, hindi kaya pwede nga mag-short sa labi na sa mga babae. Dapat formal ng attire nila nga mag-agi kada. Kaya madakpan ka nga mag-agi kada nga naka-short ka, ma-sintensyahan ka gid sa ngari. Well, the point is, although ang mga tao aware sila kag tungod sina aware sila kung sino ang hari, kag tungod sina ginahimaya nila ang hari. So tanan nga lihok hulag nila, binayuan nila, no? Pagka let's say ang ilang pagsuksok sang bayo, sang-ayon kung ano ang gusto sa hari. Amo na nga ang paghimaya sa Dios siling padre no sa aton leksyon is in the context of worship also. Kaga ang word nga worship is nagadala sang tanan nga lawas padalong sa lupa. Yes. Parehas bala kay Ezekiel nga nakita sa dira nga nakita niya na recognize niya nga ara sa tubangan sang Dios naghapa sa lupa so tibok niya nga lawas dala tanan. So maghisgot ta tibok lawas dala na ang imo pagkaon lifestyle nimo tanan-tanan maghimaya sa Ginoo. Yes, and that's correct. Yes, Pastor. Madugang lang ko.
siguro masiling naton ining ginatawag nga God-centeredness. Nga ang tanan na sentro sa Ginoo. It's not only about worship, but it's the totality of our being. It is our lifestyle. Yes. It goes with our appetite. It goes with the kind of pleasure nga aton ginahimo, leisure nga aton ginahimo, ang aton mga ginapili nga mga abyan. So, you cannot separate the being in the doing. Mm. Kung nagahimaya ka sa Diyos, kung ano ikaw, amo man ang imo ginahimo. Hindi pwede nga gapakita ka nga Pakitang tao lang. nag-alagad ka sa Ginoo pero lain gali ang imo ginahimo. So, magsiling kita the totality. Abi mo ang ginasulod ta sa aton lawas, amo ning dako gid aton nga issue karon. It's about our appetite. Ang aton leksyon nag-emphasize gid nga ang aton lawas templo sang Dios. Ano ba lang aton ginasulod? Kung kisa daw hindi kita panguna-una sini kiti ang refrigerator puno permi. Galibog kita while it is strong iban niya nagutman man. Pero may madamo sa aton nag-uswag ang pangabuhi. Siyang una mga Adventista pila lang ang mga sarakyan karon waay ka na parkingan. Imo makita nga nag-uswag sa pangabuhi. So there is a big challenge sa aton karon nga iglesia. Ang Ginoo kuno maka-communicate sa aton pangunahuna kung maayo nga pagkaon nga ginasulod ta sa aton tiyan. Agud nga makahatag sang maayo nga dugo. So kung hindi kita conscious sang ginabutang sa aton nga lawas, how God can communicate kag paano naton mag-grasp ina because spiritual things are spiritually discerned. Yes. So ining paghimaya sa ang Ginoo hindi lang ni nga nagkadto kita sa pagsimba, that's part, but it is a totality of our whole being that is centered on God. Yes. Kaya isang gamay pa ko, may mga bisita gani, ginambalan kami ako. Hindi ka mo maglangasa, hindi ka mo magkuhan kay ara ang bisita naton. Okay. Na ang punto man diri nga ako nakita nga we give glory because of God's presence in us. Yes. Nga ara ang presensya sa Ginoo, ara ang presidente, ara ang gobernador, hindi kita Hinay lang. Hinay lang kita. Okay, hindi kita maglinangas, hindi kita magkubyal, pahimunong kay may bisita kita nga importante nga tao. Amo man na, the presence of God will encourage us to in reality gani amo na siya ang aton nga paghimaya siya kay ti ara ang iyang presensya. Pastor Rap, may kadugang ka. Ang akon mga dugang pastor kay sa Bali wala pastor. Na nakita ko to nga nagahalad sang sigarilyo wala may upos sang sigarilyo nga nakabutang dito sa halad. Di siling ko gipamangkot ko ang nagalad siling ko ano na apil bala na ang sigarilyo sa halad siling niya oo. Siling niya ang ano diri is bisan ano nga ara sa imo ihatag mo sa Dios. Wow. Amo na bala? Sa aton yang Adventist taya, Kristiyano, way man taya ga sigarilyo pastor pero ti way tas na ya. Way taya sigarilyo pero ang kwaon ko nga prinsipyo dira is kilala taya ang Dios, balaan ta kung sino ang Dios ta, ari man siya sa aton. So kung bisan ano nga ara sa aton, okay, pati aton lawas tanan ipahimaya ta. Kay aware ta nga siya ang aton ginahimaya. Yes, way na kita panahon mga kauturan, kadamo pagitan Pastor Jim, sa atong nga Thursday ng election, Revelation Overcomers, nagahambal siya about sang pagtuo ni Jesus, hindi kay pagtuo kay Jesus. Can you elaborate a little further? Ang pagtuo ni Jesus, amo ang pagdaog sang tanan nga mga pagtilaw nga ginatake sa ini Satanas. And it was won through the blood of the Lamb. So ang buot sing ganon diri, tungod kay si ganong Jesus nagdaog, ang iya kadalagan mangin aton man. Aton man. So, may ara kuno kita nga high priest, kag may ara siya gahom sa pagluwas sa aton. So, ang buot sing ganon diri, nga ang luwason sang Dios ang mandadaig. Yes. Paano nagdaog si Jacob sa istorya dira? Nagkupot siya.
nagpalapit siya nga may nulsulon. Kung nagbato siya siguro nga daw nag-iskrima sa Ginoo siya ako, so siya kapitik, patay siya. But when a person acknowledges his mistake, his fault, his sin, kag magkupot sa kay Ginoong Hesus, ang magpalapit sa iya, hindi gid makapamulag, hindi niya masikway. No one can pluck us out from His hand. So ang masiling ko lang mga utod, kung ara kita sa Ginoo, ginakupta naton siya, may kasiguruhan because He will give us power. Yes. Matingala lang kita. Kung nakadaog kita, hindi na ni aton. Kung may nakita ka mo nga maayo sa ako, hindi mo ni ako. I have nothing to boast. Yes. It's only because of Him. Amen. Kag kung dito magkikita sa langit, tungod gid lang sa iya kaluoy. Ay. Wala gid kita. Wa ay gid. Sila sa mga siwana bisan isa ka kuting wala gid. Pastor. I am crucified with Christ. Therefore, I am no longer live. Muna siya Galatians 2:20. No? So, sa atong doktrina, kag diri sa Book of Revelation, klaro gid nga it is only through the Lamb nga we can overcome. Kay ang actually chapter 7 pastor is the amo na siya ang nagsunod sang 7 seals. Ang context bala ti dito sa ika-6 nga seals ara dito mo makita ang daw hampak sang yawa bala sa tanan nga mga katawhan sang Dios nga hampakon niya nga at least mahimulag lang unta sa Dios, no? Then at the end of chapter 6 mayara dito nga pamangkot, who shall be able to stand? Who shall be able to stand? Kung imo padayonon ang chapter 7 kag chapter 14 nagisgot ayon the 144,000. And the 144,000 is those people nga redeemed by the blood of the Lamb again. Yes. And they are only redeemed by the blood of the Lamb. It's only by the blood. Yes, of the Lamb. only by the blood of the Lamb. Sometimes we will damo nga mga Adventista nga ma-misunderstood naton ang 144,000 you know, maning kamot nga maging part sa 144,000 pero hindi. It is Christ that will make us part of the 144,000. Yeah. Ang aton lang gidya ang pagkapot mga kauturan sa kamot ni Kristo. Way nakita panahon mga kauturan. Kami na kay balong hindi ginamunatag ang tanan pero nagkapati kami mga kauturan nga ang pinakamanami gid nga mga puntos sa atong leksyon amo na patag sa inyo. Kabay pa nga this would be enough sa aton nga pagtuon kag pangabuhi naton sa pagalagad sa Ginoo sa sini nga semana. Ako na pangayoan si Pastor Tulanes una sang iyang last word and then si Pastor Carado. Yes, Pastor. Mga kauturan, kung gusto kita nga maaman sa pagbalik sa Ginoo, hindi kita kahimo kung ara na lang sa ital-ital sa katapusan. Kinanglan suguran na naton ang pagpangaman karon. Amen. Amen. Yes, Pastor Ralph. To be a Seventh-day Adventist para maging isa ka faithful nga Seventh-day Adventist kag Kristiyano nga nagahulat sa pagbalik sa Ginoo, hindi malisod upod sa grasya dira kay Kristo. Amen. Mga kuturan ang aton sadsaran nga teksto Bugna 14:12 nagahambal nga ari ang pagpailob sang mga balaan. Sila nga kahadlok sa Ginoo, those who fear God and obey His commandments. Aton na explicar nga aton respetuhon ang Ginoo kay ari siya presensya sa aton nga kabuhi, sa aton subong. Let's respect Him and the rest will just follow. And of course, kaptan naton siya tubtob bisan ano pang mahitabo, tubtob sa katapusan, and we will have the crown of life. Akon pangabayon si Pastor Tulidanes, pagsitakop sa aton pagtuon, pinagi sa pagpangamuyo. Walay katubtuban kag dalayaw namon nga Dios. Do ano katahom nga gintun-an namon ini nga leksyon ang pagkahadlok kag paghimaya sa imo. Amen. Kabay pa kung anong mga butang amon natun-an, hindi lamang sa amon pangunahuna, Yes, Lord. kundi may bahin gid sa amon kabuhi. Agud makahimo kami sa nagakaigo nga pagpangaman. Kag padali ayan na ang imo nga pagbalik. Amen. Buligi kami nga magpabilin nga matutom nga bisan ano nga mga kalayhon nga pagtilaw
pinaagi sa kay Ginoong Hesus, mahimo kami nga may dinaugon. Kabay pa ang iyong bendisyon, igabubo sa tagsa-tagsa na nagasunod sa sini nga presentation. Iniamo ginatugyan tungod sa bilidhon kag mahal nga ngalan sang amon manluluwas nga si Ginoong Hesus. Amen. Mga kauturan, sa hindi pa natong takpan, hiningaton nga pagtuon. Ako na pasalamatan. Hiningaton mga sponsors nga kung hindi sa ila, mabudlayan kita pagpasunod, pagpadayon sini mga kauturan. Akon ginapasalamatan ang mga mag-asawa, Mark and Merel Mendoza, Jet and Susan Caro, John Luciano and Goldie Julegi, Myla and Joan Susana, Iboy and Jessica Malabanan, Doctors Erwin and Rhoda Hardinico, Ido and Femidon Bandest, Ben and Chirel Birayon, kag ang mga magulutod, Alex Pehedero and Sister Gina Federo Ilumer, kag ang mga magulutod, Marlene, Jimmy, and Annie Litrino. Ang Diyos magapakamayo sa inyong tanan.